Sa number 2, nakakas nga General Manager sang Nuseco ang nag-file sang motion for reconsideration sa NEA kag Court of Appeals. May report si Nico Delfin. Humalin sa nasuspend sa serbisyo si Engineer Ray Bustamante bilang anay General Manager sang Negros Occidental Electric Cooperative sang October 2023. Wala na siya sang may nabaton nga sweldo kag benepisyo hasta nga nakakasya sa trabaho sinila nga Abril 11. Ang National Electrification Administration ang nagpagwa sang resolution sa illegal appointment kag pag-assume ni Bustamante bilang General Manager sang Nuseco sang 2022. Inosente siya sa mga akusasyon sang NEA bangod ang Board of Directors sang Nuseco among nag-appoint sa iya. Nag-duty na ko tani sang nag-duty ko sa April 11 sa Nuseco nagkadto ko to. Wala mo bakit sanction mo. Pagsulod ko to nasugata ko sa termination order. So, ito na mo kay may order. So, wak balik na So, doon kasubog lang. Doon kasubog. Nila, ito ako mag-check mo. Pero, God is my comfort in times of trouble. Si Bustamante nag-file na sa motion for reconsideration sa NEA kag sa Court of Appeals para ihinyong pagbalik niya sa pwesto. Nag-improve yung operation sa Nuseco. Kay isang pagbaging audit, nag-down to among technical kag ang financial. So, taas na among systems loss, taas man among expenses. Pero in just a very short period, na-recover. Kag before ko na-terminate, ang kwarta to sa Nuseco is 630 million. So, gamoy ang kwarta ng Nuseco. Wala iyaga pangutang ang Nuseco. Ginklaro niya nga ang ginapabalik karon sang NEA nga masobra 2 million pesos nga ginaligar ang due salary increase kag per dimes among kabilugan niya nga sweldo kag benepisyo humalin sa nagserbi siya bilang General Manager sang Nuseco. Hustisya karon ang iya ginapanawagan makaligad sang iya 25 anyos nga pagserbisyo sa electric cooperative. Ang differential increase na sweldo, may sweldo ko na yan, wala ko naging buwak sa Nuseco yan, pinubrahan ko na yan. Okay. So, hindi niya ginkuha ko yan. Ang kwarta na niya nga gin-increase ako ng GM ko, gin-terminate ko, ang gin-balik ko, ang ako na sweldo, kaya wala nila gin-approve, gin-balik ko as engineering manager. Hindi kaya nakuha ko na to yan. Ang ginaligdan ng 2 million. So, ano na yung ako kay ang sweldo, bugi man na yung gin-approve sa board sa ako. Makaligad sang pag-takeover sang NEA sa Nuseco sang nagligad nga Oktubre. Ginpang-ilisa na pati mga Board of Directors. Nagwa sa ila audit findings ang sobra-sobra nga pag-disburse ang 65 million pesos nga pondo para sa allowances sa benepisyo sang katapos ang board pati na sa mga anay general managers. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.